Kag sa number 1, 608 ka atleta sang Western Visayas maga-compete sa Palarong Pambansa. Mataas nga heat index, pagpanghangkat. Buwas Mayo 24, opisyal nga magabukas ang Palarong Pambansa sa Lawag City sa Ilocos Norte. Delegasyon sa Western Visayas ang handa na, pero isa sa pagpanghangkat nga ila ginahandaan ang kainiton sang panahon. Sa interview kay Department of Education Western Visayas spokesperson Hernani Esculiar Jr., 44 degrees Celsius ang forecasted heat index subong nga adlaw. Luyag nila nga mapangapinan ni kayong lawas sa mga atleta gani humalin sang pag-abot nila ila nga ginapasiguro nga ang mga pag-ensayo sang kabataan temprano pa o kung sa tion nga mabugnaw pa ang panahon. Ginalikawan na ang pagwa sa ila kung adlaw na o kung nagabiti na ang init. Ang Disaster Risk Reduction Management Team ang maid-id nga naga-monitor agud malikawan ang anuman nga medical emergencies. Sa mismo delegation sa Western Visayas, may kaugalingon nga doktor kag mga nurse. Sa solidarity meeting karon suno kay Esculiar, talakayo ng mga schedules pero inisyal na nga nakasugtan nga ipaiway ang mga outdoor games at tion nga tuman ng pagbiti sang init. 1,003 ang delegasyon sa Western Visayas, 608 diri ang mga atleta. Kung sa diin, 189 ang gikan sa Negros Occidental. Maayo na lang suno kay Esculiar nga temprano pa nag-abot ang delegation sa Western Visayas, gani bisan sa paano naka-adjust na sila sa kainiton sang panahon. Mayo 19, nagsugod abot ang Western Visayas delegation sa Lawag City. Inina ang ulihi nga tion nga magaupod ang Negros Occidental sa Western Visayas bangod sa masunod nga tuig. Maga-compete na ini sa idalom sang Negros Island Regional Athletics Association. Sa pihakabahin na talana nga 4.6 million pesos nga financial assistance sa Bacolod student athletes kag staff nga maga-compete sa Palarong Pambansa ang aprobado na sang Konseho sang Bacolod. As we speak, currently medyo mataas ang aton ring heat index. So ginapatekin natin ang aton mga kabataan. So wala kita sang outdoor activities during this time because it will somehow jeopardize ang health and well-being sa aton mga kabataan. Ang aton DRRM naga-monitor from time to time sa sitwasyon naton. Agud nga may kawan naton ang any medical emergencies sa aton nga dedication.